May isa ka babayi nga napatay kag nagatubang kay San Pedro sa ganhaan sang langit. Kag siling ni San Pedro sa iya, Inday, hindi gid manami ang imo nangin kabuhi sang ato ka pa sa duta. Professional prostitute ka at 18. Tatlo mo kabata, puro subang. Pero tungod maluluyo ng Diyos, tagaan ka niya tsansa. Balik ka sa lupa, kag pangita ka sang isa ka regalo, nga makapahamuot sang Diyos sa imo, agud ihatag niya sa imo ang langit. Nagbalik ang babayi sa lupa, kag nagpamalandong kung ano ang regalo nga makapahamuot sa Diyos sa iya. Sigurado siya nga ang regalo hindi material nga bagay, kay ang tanan iya sang Diyos. Kag nakita niya ang balo nga nagahilibion sa nain sa Ebanghelyo ni San Lucas Kapitulo 7, tungod na patay ang iya bata, kag naluoy si Jesus. Gani iya ginbanhaw ang bata sang balo. Siling sang babaye, posible nga ang luha sining balo ang makapahamuot sa Dios sa akon. Gani gindala niya ang luha sang iloy kay San Pedro. Kag siling ni San Pedro, maayo man ina luha sang paghigugma, pero mas may maayo pa dira nga regalo. Tagaan ko ikaw sang second chance. Nagbalik ang babayi sa duta, kag nakita niya ang mga babayi man nga nagatangis sang makita si Jesus padulong sa krus. Gani balik siya sa langit nga dala ang luha sang mga babayi. Luha ina sang kaluoy, pero mas may maayo pa dira. Tagaan ko ikaw sang last chance, siling ni San Pedro. Nagbalik liwat ang babayi, kag ang iya nakita amo ang tax collector didto sa likod sang katedral. Santo sa aton Ebanghelyo nga nagahilibion, kag nagpamukpok sang dughan nga nagasiling, O God, be merciful to me, a sinner. Ginkuha niya ang luha sang tax collector, kag ginhatag kay San Pedro. Ini luha sang paghinulsol. Sulod inday sa langit, because the greatest gift that God values above all other gifts is repentance. Suliton ko, the greatest gift that God values above all other gifts is repentance. Brothers and sisters, ina ang isa ka-importante nga mensahe sang Ebanghelyo subong, ang repentance, ukon ang sinsiro nga paghinulsol. Kung paghinulsol ang paghahambalan, may madamo ini nga sangkap, pero tatlo lang ang aton tagaan atensyon. Agud mabalaan naton kun bala sinsiro ang aton repentance. Una, turning away from sin. Ikaduha, turning to God or turning to Jesus. Kag ikatatlo, restitution. Una, turning away from sin. Dapat may conscious kag malig-on ako nga desisyon nga talikdan ko kag untatan ang makasasala nga buluhaton kag batasan. Wala ini ginasugid, ginahimo. Katulad sang ginpahambog sa tong Fariseo, siling niya sa kay Jesus, hindi ako katulad sang iban
greedy, dishonest, adulterous. Di kun isa ikaw sina, buot naton silingon, make a conscious and strong decision, never again nga mangin dalok-dalok ako. Never again nga mangin makawat ako. Never again nga mangin babayi o mangin lalaki ako. That is turning away from sin. Pero kung pakulahaw lang, tapos mo kumpisar, balik ka man gihapon, hindi ina sinsiro nga paghinulsol. Liwat may conscious kag malig-on nga desisyon nga talikdan kag untaton ang makasasala nga buluhaton kag batasan. Ikaduha, turning to God. Dapat may conscious kag malig-on man nga handom kag desisyon nga mangin masinulundon sa kabubuton sang Dios. Because I sin, you sin, because ginalalis naton ang kabubuton sang Dios. So turning to God means mahimo ako sang malig-on nga desisyon, sugod subong sundon ko ang Dios, hindi ang akon kagustuhan. Katulad bala mga utod sang ginhimo ni Jesus sa garden sang Getsemane, sang nagapangamuyo siya kun bala hakso na niya ang krus, nagaayo pa siya kun tani, kung pwede palang amay ipalikaw sa akon ang krus. But he ended by saying, Father, let your will be done, not mine. Naamuning pangamuyo sang tawo nga naghinulsol kag nagadangop sa Dios. Your will, Father, not my will. Ikatatlo, restitution. Buot silingon, where possible, taking steps to reverse the harmful effects of the wrong action. Halimbawa, ginpakalain mo imo kaingod, nanugid-sugid mo nga ang bana sang imo kaingod agi damo siya lalaki, tinabatian sang tanan, nagsimba ka, nagkumpisar ka, naghinulsol ka, ti restitution, mabalik mo pa ang ginguba mo nga ngalan sang imo isig katawo? Hindi na. Amo ng restitution. Gani halong mga marites, utdadila nyo kung magpakalain malang kamo sa iban, kay mabudlay ang restitution kung pagkamarites ang paghahambalan, malaba lang dila mo, base hindi ka makaangkon kapatawaran. Dapat mahimuon ka nga lihok, ang ginguba mo nga ngalan sa imo isig katawo, mabalik mo. Okay? Restitution, hindi ini mahapos. Now, diri masulod ang ginademand naton sa ginkawat nga halos 1 trillion sa flood control projects. Let me remind our brothers and sisters nga nakahimo sining pagpanuklo. There is no forgiveness without restitution. Suliton ko, wala sang kapatawaran kung wala sang restitution. Ang ako niya natunan sang nagatuon ako Christian ethics, abi-abi nang urakot ako. Ginkurakot ko sang 2016, kag subong ako mabayad 2025. From 2016 to 2025, dapat may interest na. Ang ginkawat ko abi 1 trillion, interest sang 1 trillion ihatag ko pa. Otherwise, hindi bugos ang restitution. Gani sa mga kauturan naton nga nagapanuklo, kabay panabatian ninyo ang panawagan sang ebanghelyo. Repent and restitute. Wala sang sincero nga repentance kung wala sang sincero man nga restitution. Repent and restitute.
Wala siguro sila diri, basi may kilala ka mo. Hambalan nyo, ginsirmo ni Monsignor Uso, budlayan ka makapalangit, kung hindi ka mag-repent, kag mag-restitute. Nahadlok man tani ako maghambal sila, kay kontrahon nyo ako, but I am after your salvation. That is why I am telling you, repent, restitute, because without restitution, there is no forgiveness. Nga nagmarcha kita sang September 21, kag sulito naton sa November 30, because we want you to realize that stealing public money is a very great sin, and that is stealing from the poor. Stealing from the poor. Ang SWS nagasiling sa last quarter, 15% of Filipino families are saying naka-eksperyensya sila sang gutom. Ang 1 trillion tani kung ginbakal nga pagkaon, wala sing Pilipino nga gutumon. Lamang natuklo, nakawat, nakurap. Loudly, therefore, we call on you, repent and restitute. Repent and restitute. Hindi kita makapalangit kung hindi kita maghinulsol kag mag-restitute. But hindi ninyo pagsundon ining tatlo kahalimbawa nga nakuha ko sa social media. May tatlo kuno kasahi sang makawat. Ang una ginatawag Good Samaritan, halin sa Good Samaritan. Ang ikaduha, Holy Charity, halin sa Holy Charity. Ang ikatatlo, Philanthropy. Ano ang Good Samaritan? Makawat, kurap, pero pala simba. He believes, kung magsimba siya, kag magkalawat, madula iya sala. Excuse me, you're wrong. Makawat ka, makalawat ka di karon, kabay pa hindi ka mag-aso. Ubasi magdabadaba ka. Don't ever think, okay ang pangawat basta magsimba lang. Wrong! Hindi ina pwede. Hindi pwede ang Good Samaritan. Ikaduha, Holy Charity. Nangawat, pero ginbulig sa imol. Daw si Robin Hood. Okay na ako sa Diyos. Kaya nagbulig ako. Di pilagid ginbulig mo. 5%, 95% gintago mo. Hindi pwede. I-restitute mo gidiya sa imo kinawatan. Holy Charity. Hindi pwede ang Robin Hood nga style. Ikatatlo, Philanthropy. Gapahimo ni sa simbahan. Nagapahimo kapilya. Nabasa nyo na sa social media tong sa Romblon nga simbahan. Agin patindog ni Saldico kag ni Diskaya. Disgrasyang pari dito nadala pa. Amo nang style nila, mangawat, makadto kay Father, kasi imuan ta ka simbahan. Father. Abi nila napatawad, excuse me, there is no forgiveness. Bisan patindugan mo pa katedral, kay ang kinawat iya ibalik mo sa imo ginkawatan, hindi sa katedral. Ang kinawatan ibalik sa ginkawatan, hindi paagi sa philanthropic works. Gani mga utod, mahanumnom lang ini sa aton. Agod, mausisa naton ng aton mga kaugalingon. Hindi pwede sa philanthropy nga nangawat ka na, good boy ka dayon, kay nagbulig ka patindog simbahan. Kung amo ina ginahimo mo, utod ko, be warned, there is no forgiveness. Good Samaritan ka,
holy charity, philanthropy, pasensya, I am warning you, there is no forgiveness for you. Remember, klaro ang ginatudlo sang simbahan, the end does not justify the means. The end does not justify the means. Gani mga utod, regaluhan nato ng Dios sang luha sang paghinulsol. Sincero nga paghinulsol. Sincero nga luha sang paghinulsol. And by that we mean, turn away from sin, turn to God, and restitute. Remember, hindi pwede ang Robin Hood style because the end does not justify the means. Suliton ko, hindi pwede ang Robin Hood style because the end for Christian ethics does not justify the means. Amen.